ka-K5, diri kita subong sa may Zone 3, Barangay Aglalana sa siyudad Sang Pasig kung sa diintig ginaaligar ginutas sang 23 anyos nga lalaki ang iyang kabuhi diri mismo sa sulod sa ining balay nga wala pa yan kuman mga ka-K5 kag sa diri nga bangko diri na dinakit-an sang iyang mga kaupdanan ang ining 23 anyos nga lalaki nga si alias Roland mga ka-K5 nga nagakamyago na kung sa diin maigo siya sa iyang tuga sang pagkatiro mga ka-K5 pero sa subong na po ang panamangkutanon sa aton yung mga kapulisan diri sa Pasig City Police Station bangod gati ang ginapahayag diri no nga ginutas sang lalaki ang iyang kabuhi pero wala sa may na-recover nga armas luthang diri sa crime scene mga ka-K5. Apang pasado alas 10 sang aga Hunyo 4 nakitaan ang D12 sa Kawayanan kag wala na hibaluan kung sino ang naghaboy. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay alias Nonoy tag-iya sang katubuhan nga gintapasan ni alias Roland nga tumandok sang haniway ginpahayag sini nga sang udto Hunyo 3 iya nabatian nga nag-istoryahan sa cellphone si alias Roland sa nanay sang nobya sini kag nagapangakig ang Iloy kag ginhambalan si alias Roland nga pasakaan sang kaso nga rape bangod nga ginadala-dala sini ang babayi kag indi na ini makagwa sa presuhan tubtob sa iya kamatayon. Alas 3:30 sang hapon sa muman nga adlaw ila nabatian ang isa ka lupok sa sulod sang balay kung sa diin nagapungko ang biktima. Sang ila gingadtuan nagahamyangon na sa bangko si alias Roland sa din may pilas ini sa iya dughan. Samtang ginhold naman sang kapulisan ang kaupdanan ni alias Roland kag ipaidalom sa paraffin test kag sa investigasyon. Samtang wala naman ginadula sang Pasig City Police Station nga may foul play sa natabo nga kamatayon ni alias Roland. Live diri sa siyudad Sang Pasig sa probinsya sang Iloilo ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.